Nagahandom ka bala makabalay sang manami? Ari na ang sabat sa imo problema. Ang interlocking compressed earth blocks ay isa sa pinakabag-o nga materyales sa pag-ubra sang balay nga himo sa anapog kag semento. Sa ini nga teknolohiya, makapatindog ka sang imo balay sang mas manami, di kalidad, mas madasig, kag sa mas barato nga presyo. Madamo nga struktura ang nahuman gamit ang ICEB hindi lang sa Pilipinas, kundi sa iban man nga pungsod bangod sa madamo nga bentaha sini. So ano pa ang ginahulat nyo? Mag-ICB na!